pagpapationg, siyang mananabang sa unos, kakalisdanan naton. Ang aton kaaway wala gid pahuway, sa kusog gamhanan dumot nga sangkapan, nga hindi matupungan. Kung kusog tapat saligan, wala sing masarangan. Ang tawo nga magatabang, kita sang Diyos hatagan. Sino ay hansiya? Si Jesus amo siya, Ginoo ang ngalan, nga wala pagliwan, kanyan magadaog siya. Bisan sang yawa damhagan, kakita pagpahugon. Wala gid sing kahadlokan, kay ang Diyos kusog nato. Ang yawa mapintas, ayaw ka mag-atras, sa iya kasingkan, magtindog magbatas, tugtog nga siya magtalas. Ulong nga labaw sa tanan, nagapuyo sa ato. Kagang iya espiritu, nagaupod gihapon. Nadula ang tanan, upod ang kabuhi, patyon kita ayhan, Kon pagapintasan,